Sa number 6, bangud sa kandila nga napabay-an sing isa ka boarder na tupok sang kalayong isa ka boarding house sa Barangay 33 sa Bacolod City, Huwebes nga adlaw. Ginsiling ni Fire Officer 2 Rolin Paulan, nagsugod ang kalayo sa ground floor sang boarding house sa isa ka kwarto nga ginaistaran sang isa ka menor de edad. Sandig sa investigasyon sa BFP Bacolod, brownout sa area sa among ation rason nga nagsindi ang menor de edad sang kandila. Gintungtong niya ini sa iya aparador nga plastic kag nalipatan. Rason nga gindakop siyang kalayo ang bugos nga kwarto hasta nga naglapta ini sa bilog nga boarding house. 7-8 ka mga pamilya ang nadulaan sa ilistaran bangod sa insidente. Magluwas ini partially damaged man ang isa ka relipan sa tupad sang amo nga boarding house. Ginkompirmar ni Paulan nga wala sang tawo nga nasamaran sa insidente apang may isa ka ido ang nasunog bangod wala na ini masalbar pa sang tag-iya. Nagdangat sa 15,000 pesos ang halit nga ginpiling sang sunog suno sa BFP.